sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Aksyon Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Aksyon Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga, karon nga adlaw Biyernes, pitsa 15 na, bulan sang Enero tuig 2021. Aksyon Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa sur norte kag sentral nga bahin, sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente, may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu, diri lang sa Aksyon Reports, first portion. Aksyon Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, notorious nga kawatan nadakpan sa San Carlos City. Sospetsado nga nadakpan sang BCPO-CDEU sa buy-bust operation nga naka-apply plea bargaining agreement, posible hindi na makagwa sa prisuhan. Guidelines sa vaccination program ginahulat pa sang lokal nga panguluhan sa Bacolod. Paghatag relief assistance sa mga ginbahaan nga pamilya ginpadasig sang gobyerno probinsyal. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Wala na sang plano kuno si Presidente Rodrigo Duterte una magpabakuna kung mag-abot na ang supply sang COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Suno kay Duterte, prioridad sini ang mga frontliner kag iban pa nga mga empleyado. Dugang pa ni Duterte, dapat una mabakunahan ang mga frontline worker, mga manunodlo, social workers, kapulisan, soldado, iban nga government workers kag mga trabahante nga masami nagaatubang sa iban nga mga tao. Madumduman, una, ginpahayag ni Duterte nga kung mag-abot ang bakuna sa Pilipinas, una siya magpabakuna agod hindi magkabalaka ang mga pumuluyo. Gulpi nagbaylo ang desisyon sang presidente nga hindi siya una nga magpabakuna. Pero ang pamangkot sang publiko, unaya ang PSG, iban nga cabinet member kag pila ka mga soldado. Sa gihapon nagapabilin ang palamangkutanon nga ginapalipat-lipatan sang gobyerno naton
kung diin naghalin atong bakuna, diin naghalin, diin nag-agi nga nakasulod sa pungsod Pilipinas. Kag nga angin, hiluhipsan lang tubtob gin palayag sang presidente nga una na nga nakapabakuna ang mga PSG. Todo dipinsa ang Malacanang niya para proteksyonan ang presidente. Pero kung pamatian ta, ang mga palayag sang presidente, unahon ta ang mga frontliner, mga senior citizen kag iban pa. Karon na pamangkot nga nakauna ang PSG kag iban pa nga mga cabinet member tubtob subong. Ginalikaw ina nga sabton sang Malacanang, ginapabungol-bungulan, ginapabulag-bulagan, tubtob nga mahulog na lang sa nevermind ang among balita. Ano ang sa likod sini nga gintago ini? Amo ina karon ang ara pa sa pinsar sang pumuluyo. Kung sa bagay, ang presidente daw naanda na gid man nga kung anong ipalayag ya karon nga adlaw, posible ilisan niya sa masunod nga adlaw. Pila na ina ka mga nagkalatabo nga ginabawi isang presidente ang iya mga palayag. Kagkaron ari naman, nagbago naman. Pag-arangkada gid, medyo kumpiyansyado gid ang presidente nya pag-abot sang bakuna. Ako ang una nga magpabakuna. Ang iban nga pungsod niya ila presidente gid ang nagauna nga nagapabakuna. Ang ato nagpalayag nga siya man na una, subong niya, siling niya, hindi lang Iban lang anay paunahon ta. Amo na bla, lain subong, lain buwas. Amo ina karon ang mga isyo nga nagatuluhaw, nga tubtob niyan ang Malacanang. Kipot ang babaya, hindi siya makasabat, kung nga natuslukan na ya ang iban, samtang ginapaabot pa, nga wala pa makasulod ang pila ka mga bakuna, ga plano pa lang, ga bakal pa lang kita sang bakuna, ga pili pa lang kita, kundiin ang mas maayo ang iban niya na bakunahan na. Amo ina, ang dako nga question mark subong nga ginaatubang sang Malacanang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:07 da morning na sa bilog nga Dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta na? Nagmayad ng panahon, medyo mabatyagan na naton ang pagsilak sang adlaw. Subong man, kamustahon ta anong dalagko nga mga balita nga nagtuluhaw dire sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Kamusta mga merkado, kamusta mga driver naton sa sini nga mga tinion? Kamusta ang sitwasyon sa Dakbanwa sa Bacolod? O sisaon ta kung sino subong ang dagaman sang patrol karon nga kaagahon para magdulong sa aton sang nagapanguna nga mga balita. Okay? Siya gyapon? Okay. Wala tong gwapa naton nga nagaman sa patrol, nagbakasyon? Of course, kinanglan magpulo pahuway man kay makapoy man ibugtaw kaagahon. Karon nga aga, opdan gihapon kita, sakay sa patrol, upod kay Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin! Aksyon, Fred. Good morning. Ako gihapon. Still kada kaagahon maging nakaupod si Aksyon, Alvin. Basta importante dire Aksyon, Fred, ang kape. Kape, Aksyon, Fred, nga makasiling kabala, makahatag sang kusog. Kag makahatag kag makasulbar man sa katugnawon sang kaagahon, Aksyon, Fred, no? May mga porsyon sa syudad nga buang ulan. May iban banderi Aksyon, Fred, nga mala ang dalan. Hindi para pareho. May area sang Burgos partikular ang may kamingawan area Aksyon, Fred. Basa tubtob sa Patria pakadto sa area sang sa Kwan Bala Aksyon, Fred, sa may Villamonte nga dalan along dalan sa nga Burgos makitanta nga medyo nag-rotality makadali, so basa ang dalan. Pero pag-abot naman sa area sa nga West East, kwan siya Aksyon, Fred, mala ang dalan, pero kung magalabay ka naman sa dalan sa nga Lopez Haina,
pagkadto dire sa area sang Ceres Aksyon na Fred, medyo basa man. So sa aton sila nga mga kauturan, extra gid nga paghalong kay may panahon nga madasig ang dalagan. Rather may mga panahon nga basa ang dalan bangod man sa ulan. May araman diriya mala aksyon na Fred. Ang dalan sang Lopez High na sa karon masyado ka tawhay sa siling aga sa diin nga patrol nga patulong man sa area sang Libertad Public Market. May araman aksyon na Fred nga mga nagaplastar na sang ila sining nga mga baligya kung sang una halos nagabaha ang pinya bala aksyon na Fred along Lopez High na sa Rosario karon udutay na lang kayo sa una mga tinumpok. I think diriya por piraso na ang pagbaligya sa pinya along area sang Lopez High na. Dumdum mo ta sa nagligad dyan antes ang pagbulag sa tuig. Kamahal sang pinya pero subong ya aksyon na Fred. Jutay na lang gidya ang nagabaligya. Kung jutay na lang ang supply, amat-abat gasaka ang presyo. Yes, aksyon na Fred, no? Amat-amat na saka ang presyo man ang sang sining pinya aksyon na Fred. Proceeding man ang patrol na sa area sa Libertad Public Market. Ikilantaw tabla ang sitwasyon dire kung bala ang una kay damo bimo tisubong ya kay jutay na lang gid kayo. Proceeding man ang patrol sa area sa merkado sa Libertad. Diin sa sining tiniwan aksyon na Fred, makitanta pipila pagid lamang ka mga sulakyan ang parking along Libertad sa kilid sa merkado. Para man mga salakyan di pasahe ang ari na diri preparado naman aksyon Fred para magpasakay man sa ila sining mga pasahero. May mga taxi man diri nga nag-parking sining aga aksyon na Fred, no? Kumusta hon tabala sila kung kamusta naman ang ila sining pagbiyahe pihak sini aksyon na Fred nga at least makabig mo bala nga daw new normal na aksyon na Fred on the part sang mga tricycle kag jeepney drivers, no? I-check naman na aksyon na Fred ang pilaman ka mga baligya along Burgos sa public market, no? May mga jeepney drivers na diri aksyon na Fred sa nasiling tanang nag-parking Bata Libertad, no? Kumusta huntang biyahe nila, sir? Live ka subong sa Aksyon Radio. Kumusta biyahe nyo subong, sir? Bigado, sir. Bigado, sir. Uy, mayo, pasahero. Okay. Bora naman siya ng pasahero. Oo. Ikumpara mo mga nagliligad, lockdown, sir, medyo problema. Ikumpara mo subong, kahit pa paano, may ara naman. May ara naman subong, bro. Hindi pagitan to. Aksyon Alvin, Yes, Aksyon na, Fred. base karon nga adlaw pizza 15 subong mo, sweldo. Oo, yes, Aksyon na, Fred. Si sir, oh. Sir, sweldo subong. Ano ginalauban mo? Damo naman pa kasayro ko masakay sa ipo. Mayo, tani kung damo pasahero Masakay karon kay sweldo. Okay, Jobay, ang ginagadar mo sa isa kadlaw, ano na, makawad ng buli para sa pamilya. Sakto lang. Sakto lang. Oo. Ayaw naman kasi paano yan, makatwist pa, sir. Oo. Sige, sir. Medyo, sir, aksyon na, Fred, no? A driver in isang jeep, no? Sa nag-parking along sa dalan sa Libertad, kahulat man sa mga pasahero. Jeep pa lang aksyon na, Fred. May mga tricycles sa sininga aga nga nagahulat. Brother, may nga aga. Kumusta biyahe ta subong, sir? Iwat subong biyahe. Way pasahero. Jutay lang. Jutay. Kada ano mo na anong oras ka umpisa sa biyahe mo, sir? Alas 4. Alas 4. Sige, sir. Salamat, sir. Thank you. Aksyon na, Fred, jeepney driver pagid tricycle driver. Mayari man diri ang taxi driver. Kapangabi ang ari ng mga taxi nila. Pero way di mga ang driver, no? Sa sining tinion. Ang area action na, friends, ang Libertad corner sa Lopez High na, diri man napahamtang ang mga salakyan nga nagahulat man
sa nga ila sining nga mga pasahero. This time action na Fred ga pasulod man ang patrol sa sulod mismo sa merkado sa Libertad. Masunod pa sulod ka pa lang may mga gabaligya na diri nga mga ukay-ukay. May mga tsinelas na action na Fred, no? Kagaiban nga mga gina-display aga pa. Iniya sa Libertad pa lang action na Fred, kahit pa paano sa mga kauturan ta nga naga-display dako ni nga bulig hindi mo na kinanglan niya magsulod pa sa sulod sa merkado para magpakal ka sa tsinelas at least may mga ukay-ukay na. Sir, mga Aksyon Alben, yes sir, ining ukay-ukay bala, kung nagabakal kita mas bintaha kay barato siya. Pero ginapanugyan naton sa mga manugbakal nga kung magbakal ka mo sa ukay-ukay, hindi riktang isuksok ipalabhan nyo anay. yes, maayo na siya. Si sir, tagpila anong mga klaseng tsinelas na diri sir? May sandalyas, may ara sir, no? Sari-sari mo naman bigyan. Sari-sari. Oo, tagpila ang baligyan niyo si sir. 100, 120. Ang pinaka-anubo niyo sir, tagpila? Depende man sa may... Sa sizes. Sa sizes. Okay. May mga strap. Oo, may mga tag-size may araman. May 50 mga ni. Pampata, Amo man. Amo man. 40. Depende sa klase. Din yun i-supply ka din? Dire lang. Diri lang na. Okay. Pero iba niya halin na sa Manila. Diri lang na halin nga supply. Aksyon na Fred, no? May mga sandalyas. May mga diri kahit paano niya makaburo barato man aksyon na Fred. Display. Pero tapos ini sir, mag-guro adlaw, way na kamo. Way na kami din. Lakat na ka mo na. Wala sa media. Alas 6 media, lakat na. Sige. Sir, thank you sir ukay-ukay aksyon na Fred, maayo mong galing mo. Tag 35, may tag 50, may masinggit niya, 35 lang. Ukay-ukay, no? Pintahan ni aksyon na Fred. Aksyon Alben, Yes sir. ining ukay-ukay bala, abi ko may mga kapital ka lang, kag kung may mga salakyan ka, magkadto ka sa mga pungsod, Japan, ining mga bag-o pa yang mga bayo, dilargo, kagamitan, ginabutang na sa gadalan. Abi ko mamudyot ka dito, pila ka di karga, guro makarga mo, mga bag-o pa, nga ang ginabutang nila sa gadalan, nga ginahimo nila basura, hindi kay daan na, kundi wala na lugar ang ilabalay. Kaya ang dito sa Japan nga puluyan kung makakanto ka dito, ang salog gani kinahimo na parador Gamay lang to kay purti ka mahal to yasang duta. Sos pila yan ng per square meter dito sa Japan. Amo na nga after pila ka bulan, bakal sila bago, gagutok na ula butangan, ginabutang la sa gadalan kung sinuluyag magpudyot. So pananglitan ikaw kay may mga salakyan ka, kapital mabida ko, kadto ka to, ikarga mo siya, bayaran mo pretda, kag iban pa, pag abot dire, kinahon-kahon inaya, bag-o pa, nga mga bayo, gamit, kag iban pa. Mga bag-o nga telebisyon, tag isa katuig na katuig, ara na siya dalan mo. Sakto na aksyon na. Salakyan to? Oo. Bago para na siya dalan, kay isla naman bago, tiwala siyang grahe, wala lugar Amo ito utasan sa gobyerno sa Japan, kag ginabilin, siya dalan. Nag-aksyon na Fred, no? Kita naman niya ang nanood. Kagati hawat pa man sa iba niya nato nga mga kauturan halindara sa Japan, sa iban pa sa Korea, halimbawa ang tanan nila nga mga ways, especially ang mga bayo nila hold over bago pa at limpyuhon ng anay kag dapat ang hamot niya UK halin, no? UK as in okay. Tag-try tatlo siya. Sir, pila baligyan ito sa ni mga mga bayo, sir? Tatlo siya. Tag-tatlo siya. Oo, tatlo siya lang. Tatlo siya ang baligyan ay regardless o mga dilargo ya. Mga tagsminta, mga dilargo, yung mga short, tatlo siya man. Short, tatlo siya man. Oy, may sexy short reaction na friend, Sexy short, tatlo siya man. Di kung bagay siya mo, makanada. Oo, bagay ni sa ato na bakal magkita, no? Para kahit paano feeling sexy. Inaya ang
entrada pa lang mga tsinelas, ukay-ukay nga mayugid no sa ato sining mga kauturan. So entrada pa lang aksyon na Fred, ikaduha makitan ta naman na diri ang mga baligya sang mga utan. Kaga of course para mahawon na basi gusto mo magkaon may butong na diri kaga iban pa no. May ara man aksyon na Fred ka baligya kaga sa mga utan may mga hiwa na nagakihad na aksyon na Fred sa mga utanon na para sa aton sining mga kauturan. Ang I believe nga ibang diri halin sa bagsakan bustahon tabala nga baligyan ay tasang utan sa karon no. May kay malingaw man diri aksyon na Fred pila nato nga mga kauturan mo samtang hiwa sang mga tinuktok no. Langka ni siya ma'am. Oh, kumusta baligyan ay takaron sang tinuktok nga mga langka ma'am? Mamangyapon, 30. 30 ang Kilo. ang kilo. Ang kuan niya ma'am, bisan tinuktok na 30 gyapon. Oo. Bisan lang gali ni aksyon na Fred no. Pero ang bilog ya sang langka bilog ya tag pila ma'am? 7, 8. Ang kilo. Oo. Ay, okay. Oo, inaya sa entrada pa lang ikaduha from the main entrance man sang Libertad public market. May mag-aluwas diri ang available man aksyon Fred. May mga prutas. Yung uso na subong Indian mango. Man aksyon na Fred, no? Mga Indian mango. Kagang iban pa nga mga utan sing kamas. Kag ang regular man nga ginabakal sa nga mga mansanas. Aksyon Alvin, Yes, sir. di gani nga lugar na di sa sur nga bahin nga puwerte kadamo ni singkamas. Kung aksyon na Fred, ang somewhere sa Kawayan, pag damo man aksyon na Fred sa sur nga bahin. Oo, gina-display si Gadalan lang eh. Oo, sa may area sa Valladolid. May araman sa area man sang Bago. Kita man sa Bago, aksyon na Fred. Maganigin pamangkot na ka, Oo. kay man dito kagapauli mo. Yes, ang kalaban. Kisa after sa Bago, pasulod pa lamang sa bay area sang Pulupandan sa along the highway. May mga singkamas na nga ginadisplay going na sa area sang Valladolid ka going man sa area sang Pontevedra aksyon na Fred no. Tamo na mga singkamas. Amo gani. Oh, Kaya ang singkamas na, Oo. gakaon ko na, nasausaw ko sa patis bla. Oo. Namit mo sa burya, tamis mo no? kapin pag aksyon na Fred no, basta preska, mau tamis gid. Ang putang amarang so lang sa langgaw no. Ang iban gani aksyon na Fred may paaman pa nga patis jutay. Kawala ka naman ng mga kabataan nga the sweet the better kuno mo mga kabataan. May luwasan na aksyon na Fred along the highway man makitan man ang mga iban pa nga mga prutas no. Daga display sa dalanon ang particular mga kapayas, sandia, kaga iban pa nga malingaw man ang pila naton nga mga kauturan nga biyahe sa pagbakal kagati of course while gabiyahe kakaon man no. So para man ang pila ka mga sitwasyon diri sa area sang Libertad Public Market basa ang portion sang dalan sang Libertad after man action of Fred nga nagtaliti sa area. Kamusta ang kalangitan subong? Magalumon gyapon? Magalumon sa gyapon aksyon na Fred ang aton sining kalangitan ay mga portion diri nga ginapalibutan sa nga kalom. Although salamat man aksyon na Fred kahit paano pakita man ang pila ka mga bituon sa kalangitan. May portion nga ginapalibutan sa kalom, may portion man nga gapakita aksyon na Fred mga kabitunan sa kalangitan. So at least maayo kaga patimaan ni kabay pa nga magsigisigi na ang init kahit paano nga maka pamalaman no sa mga lalabhan, mga kinlabhan nga mga panapton kaga mga bayo kaga iban pa kahit paano nga after how many days nga sige ang ulan aksyon na Fred. Pero tugnaw niya aksyon Fred kapabilin sa gyapon no. Hasta pa na Pebrero. Pa rin Pebrero gali aksyon na Fred. Tingala ko yung ang tugnaw. Wari ka na sagwa kapag nakaton ka na. Batsag kargidya sang tugnaw. Ang nagapamalaklon mang gani diriya. Kaga tinggadala sa mga salakyan.
gasuksok man gani isang sweatshirt action na Fred, no? So far, umuni ang pila ka mga sitwasyon dire sa area sang Libertad Public Market. Ang observation sang patrol ginatulong sa inyo sang Santon Plus. Rekta diri sa area sang Libertad Public Market with Aksyon nanikiraw ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:25 na. Mabulubog na ang panahon. Kay suno sa pag-asa, hasta pa ini sa bulan sang Pebrero, makabatya kita sang kabugnaw sang panahon. Pero nagbutlak naman ang adlaw, no? Daw makakita na kita sang adlaw sa tion sang mga alas 7, alas 8, alas 9 o galing amuna kung kaysa tabuna naman sang maitom nga galom. Morning! Una nga hotong sang aton roll call karon nga kagahon. Kay Ton Harold Lirasan Poyo, good morning. Kay Alex Montisa, kay Inday Nueva, kag kay Inday Liabera, ba, pareho ilang, Inday man siya, kay Erne Odasco Lidas, subong kay Amstead Bautista, nagamonitor siya sa Kuwait, kay Ermelson Regalado, ba, sa Kuwait man siya, naga-monitor kay Maribik Datoyato o kon Dato Laito. Ano ining apelido? Kay Maritzo Gonzaga. Kay Jans Dilamente sa Australia. Good morning. Kay Niba Herotse. Kay Bots Bibot. Kay Adpe Casires. Kay Douglas Malunis Bito sang Maaw. Naga-monitor man sila kay Maria Lisa Magbanwa, kay Pilinora Oliveros, good morning lang, kay Mil Churita Pereira, ginakamusta ya si Aksyon Alvin, good morning sa inyo. Kay Jose Erson Lapinig Honyo, good morning man. Una nga hutong ina, sang aton sini roll call karon nga kaagahon. Tikang sang panahon, ang low pressure area nalusaw na. Salamat sa Dios, natunaw na siya. Apang ang tig-ululan magapadayon bangod sang tail end sang frontal system. Suno sa pag-asa, ang moderate nga pag-ulan, tubtob mabuno ka pag-ulan, mabatyagan sa probinsya sang Samar. Maulanon man nga panahon ang mabatyagan sa Eastern Visayas, Bicol, Dinagat Island, Surigao del Norte. Ang pag-asa nagpaandam sa publiko, posibleng pagbaha kag landslide. Ang Luzon, lakip na ang Metro Manila, maka-eksperyensya sang moderate na pag-ulan bangod sang hangin amihan. Sa Camigueño, 5 ka barangay sa Banwa sang mambahaw ang ginbaha bangod sa padayon ula untat kapag ulan, kaginatos ka pumuluyo ang naghalalin sa tagsa nila kabanga puluyan. Puerte, no? Kung magpadayon ang pagbubuo sang ulan, mabatyaga naton nga delikado na ang dalanon, delikado na ang pagsaka sa tubig, landslide kag iban pa. Ekstra nga pagalong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:29 na. Diri kita anay sa mga plantador, ginapahanumdom kamo nga kinanglan dako. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit.
Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:32 na. Saka nga gasaka ang hilanat sang aton sini mga kauturan nga sa karon nagalaom na nga posibilidad base kon makaangkon man sila sang bakuna. Uy, labay man ang akon. Kadamo bala sang pila naton ka mga kauturan nga daw ginakulbaan sila nga magpatuslok bakuna. Sa interview pila ka porsyento gid tikinhanglan ang aton gobyerno medyo subong pa lang sulusurbi na kamo. Labi na gid ang syudad sa Bacolod. Surbihon ta kung sinong luyag magpabakuna kag kung sinong hindi luyag magpabakuna. Kaya kanugon, Ti 300 milyones ang ipain sa syudad sa Bacolod. Damo paguro niya ginakulbaan bangon siyang dingbak siya mga to. Sos, hasta subo may pobya pang tao nga nahadlok sa magpabakuna. Pero para sa akon, panugyan malang ini para sa aton mga utod. May inyo makamuya nga opinyon, may kinamatarong man kamo kung luyag ninyo magpabakuna o kung hindi. Pero ang akon malang tindog, inapaybalo ko lang sa inyo nga mas delikado ang COVID-19 sang sa bakuna. Patihan nyo ko. Ang COVID-19 niya kung iguon ka, disgrasya gid. I-quarantina ka, 14 dias. Wala pa siguro kung makamuklat pang mata mo pag-aga. Iniya ang bakuna kung makasiling kita nga aprobado na, kag wala delikado, mas maayo ini. At least makasiguro ka nga nabakunahan ka. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na. Ikaduha nga hutong sa ngaton roll call karong nga aga, kay Gigo Bal sang Lakaruta, kay Joy Joy Mediano Labandero, kay Cory Bidahas ang Quiet, naga-monitor siya, kay Edilaos, good morning. May lang nga pag-monitor
tagsagid kakagaon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na ang travel restriction padayon karon. Bawa ano man natabo sa aton niya nga wala pa ta kalampuas sang COVID-19, bumuto naman siya, may variant naman siya. Nga karon ginapanilaga naman sa bilog nga kalibutan. Ti subong ang aton sini nga gobyerno daw ginakulbaan na kay ang accredited nga mga quarantine facility halos puno na agod mag-akomodar sa mga OFW nga nagapauli diri sa pungsod Pilipinas. Ti ang tanan subong obligado mo halin ka sa ibang nga lugar, labi ni gid sa lugar nga may restriction, ti ipaidalom kagid sa 14 kadlaw nga kwarentina. Problema kung diin ini sila pati ni ron kung magsulubra na kay kadamo-damo na gid gapanghakroy nang gabantay niya daw wala ang tabutangan na. Sa mga accredited nga hotel pwede ka mo kasulod Germany, Iceland, Italy, Lebanon, Singapore, Sweden, South Korea, South Africa, Canada, Spain, United Kingdom, United States, Austria, Portugal, India, Finland, Norway, Jordan, Brazil, China, Pakistan, Jamaica, Luxembourg, kag-uman hamak mo sa kadamo-damo. Amo inisla ang hindi asig-asig makasulod kung hindi pag-ipagi sa kwarentina bangon sining bag-o nga variant. Ay ho, matya ko doon nakalot ang dapadapa ko. Kabudlay, no? Puwerte kung iguon kita gani sang inatawag pamalaki ang kalamidad kagiban pa. Amo nang siling ko wala tupong ya. Ina-share ko sa inyo, wala tupong kung kadabugtaw nyo. Busan diin ikaw, nga bahin sa kalibutan, hindi gin magkalipat, tangla sa langit. Amo na gilang inaang solusyon, base pa man lang, na maluoy masyabla, nga kakason niya, kag palayason ining mga virus gani, ining kagaw gani, nga gabuto lang, nga nagabuto. Wala pa matapna, wala pa mabakunahan, ang minilyon kapumuluyo sa kalibutan, ara naman, bumuto naman siya, sanglain naman, nga kagaw kag balatian. Sos Diyos ko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Ari ho, maayo man nga panugyan para sa aton tanan, no? Abi, pakonsulta ka mo, libre. Medical check-up libre sa Life Extension Clinic. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio bakolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio bakolod sa luto sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan padayon Aksyon Radio Bacolod kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Nag-Voltaire
sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sa adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsay ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamara wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpagabuto. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y SalangaNo nga kaintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ng senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Arangkada kita sa pila kahutong sa aton roll call karon nga kagahon. Kay Cheryl Arellano Briguias, good morning. Kay Rimar Berranyo Lingoste. Kay Loreto Armas Bidaha, mas anarawi sinigaran siya, nagamonitor. Kay Edward Estranuba Francisco. Kay Warlito Nisya, mamuning ko na sa barangay Magbalyo, ka barangay Talok. Kay Evelyn ni Pamusino, good morning man. Dira kay Engineer Mungkada sang Silin Homes, good morning. Kay Judge Nap Diamantibog Tauron, kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Ruben Tampos ang LTO, kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan, good morning. Kay John Hidalgo sa Manaplada,
kay pare Erning Hurilia. Good morning. Dara kay paring Istoy Queredo. Morning man. Si pare Rimias Arroyo, kamusta ga pangapi kada? Kay Roy Marino. Si Toto Raul Alibuga, galadlad na ni. Sa iya baligya sa Dalom. Kay pare Nick Barca, kay Cano Rivera, kay James Patalagsa, kay JC Sindico, kay Monsing Syukon, kay Joel Perido, kay Roger Aguirre, kay Lore Apurado, kay Hubert Carion, kay Mayor, good morning na. Kay Jutay Pascua, kamusta ka? Kay Lorini Canson, kay Buni Advincula, kay Bibitan, tira kay Engineer Bantay, Neriel Bantay, good morning man. Kay Jerome Solinap, morning. May lang nga pag-upod sa aton tagsagid, kakaagaon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na sa panahon sang pandemya bla, kabudlay ang pagpangabuhi naton kung la kasinuptan. Dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing.
Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga
Options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban. Good morning kay Peltz Albert Noel kag Anghela Liyaki gayon datos ang Bangga Totong. Diri kita balita naton sa Kapitolyo pagatag relief assistance sa mga ginbaan nga pamilya ginpadasig sang gobyerno probinsyal. Balita Kapitolyo. Detalye sini upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Ginapadasig pa sa gobyerno probinsyal sa Negros Occidental pagi sa Provincial Social Welfare Development Office ang pagpadala sang relief assistance o kon bulig sa mga pamilya. Linibo ka mga pamilya nga napituhan sang baha sa Northern Negros. Ini ang ginbando ni Governor Bong Lacson agod tong matatap sang maayo ang mga napiktuhan sang baha sa among lugar. Ang unang pangabay ni Governor Lacson amo si 3rd District Board Member Andrew Montelibano. Mismo si Montelibano ang nakamutik nga kulang sa gihapon ang mga bulig nga ginapadala sa mga apektadong pamilya nga subong aranan nakabalik sila sirita sa tagsa ka mga pulian kaga nagapaninguha nga makapanday o kon makatukod liwat sang ila sa nga balay nga ginhalitan sang tubig baha. Na-identify ta naman ang problem areas, mangdulong na lang ta mangdulong. So doon mula akon that the provincial government nag-instruct na si Govbong sang akon kagabi that we will do and fast track to be aggressive on helping the 3rd District. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, Aksyon na Marlon Henoboya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:07. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Pamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat isa pa serbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon
aksyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, saan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagan palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Good morning kay Sinika Mahilom, kay Christ, Kerry Paul Javier Tanatan, si Di Anton Diasos ang Patria Village, kay Yolanda Alcayuga Galigar, kay Noel Amar, kay Giovanni Duyag Magiriano, kay Aida Alunanda, good morning lang. O kape-kape kamo anay, Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Manamin isa kay wala kalamay para sa may mga diabetes. Gapangapi na, ang bugos ka pamilya, healthy pa kamutanan. Panugyan naton sa mga estudyante bala. Kakapot mga computer, laptop, kagiban pa. Paimna sila sang Dr. Alfred's Green Coffee. Nga aman.
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:15 na. Diri kita balita naton sa puwersa sa aton kapulisan, sospetsado nga nadakpan sang BCPO CDEO sa buy-bust operation nga naka-apply plea bargaining agreement, posible hindi na makagwa sa bilangguan. Detalye sini upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Aksyon, Fred, good morning. Report kikan sa Bacolod City Police Office. Dako ang posibilidad nga hindi na makagwa sa persuan ang persona nga nadakpan kahapon sa kagahon sa buy-bust operation gipatagayon sa City Drug Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office sa Arnaldo Street, Puro Kahirop Village, Barangay Singkang Airport, Siyudad sa Bacolod. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Jose Edir Manzano, Deputy City Director for Operation sa Bacolod City Police Office, ang sospechado nga nadakpan nga gikilala sa kay Mark Plari Bayonita, 36 anyos sa pagdaron, may asawa sa Boulevard Street, Barangay Bambulak, Silay City, ang ginakabig nga high value individual. Kagsagto, nadakpan man sa kaso kay illegal drugs. Apa nakagwa lagi ni matapos naka-apply sang plea bargaining agreement. Sunod kay Manzano, Aksyon Fred, tungod sa yesterday violation nga nakomiter, posible hindi siya makagwa sa persuan, bangod i-cancel ang iya sila ginhatag nga pribilehiyo matapos nga siya ang ginpagwa sa maka-apply sang plea bargaining agreement. Ang suspetsado nga si Mark Plari Bayonita ang nakuhaan sang kapin 102,000 pesos kabili sa shabu nga nagabugat sang 15 gramos nga karon ara na priso sa custodial facilities sa police station number 8. May patigayon nga buy-bust operation ang personnel nato under sa CDU, and that it turned out positive kay may apprehension sila sa operation. Ang kategory naton sang subject rate is mapon sa high value individual ni siya, HBI. Bali ang naka-reside ni ang subject naton sa taga Boulevard Street, Barangay Mabulak, Silay City. So bali ang area dira sa kundiin siya nadakpan is dira ng iyang area of operation. Kag actually Rick nga na-considered ni nga high value individual ang aton subject is because nadakpan man ni siya na sa buy-bust operation man sa aton Station 5 kag naka-avail ni siya sang plea bargaining agreement sa August 31, 2020. That's why once you arrested uli sa buy-bust operation or any operation sa 9165, you'll be considered as a high value individual. Actually, kaya naging medyo nadugayan ang pag-surveillance para at least makonfirm din natin kung nag-engage yung gihapon ang subject sa illegal drugs. Kaya amo na gani nga nakagawa ni siya sa plea bargaining naton nga we do believe nga magbago ang subject, pero sa monitoring naton wala ginagbago kag nagapadayon gihapon ang iyang pag-engage sa illegal drugs. Makonsider ni siyang recidivist, so hindi na ni siya maka-avail uli isang aton plea bargaining agreement. So no bail recommended na gid ni siya, hindi na makagawa. Action Fred, si Police Lieutenant Colonel Jose Edir Manzano, Deputy City Director for Operation, sang Bacolod City Police Office. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:18 na. Kay GP Martinez na good morning kay Elizabeth Malaka Gamala. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sansan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kay Tony Diaz na, sang Patria Village, good morning lang. Ariyo ang mayo nga panugyan, kung may kapan kamo nga bukol sa lawas, tunawan ninyo. Kaysa una ini mga goiter, tumor, bukol sa baga, arthritis. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask
upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw. Una nga bula 18-5. Una nga bula resulta 18 kag 5. Second draw kadua nga bula 11-30. Ikadua nga bula 11 kag 30. Third draw ikatatlo nga bula 11-35. Ikatatlo nga bula resulta 11 kag 30. 5. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Loto 649 kita, jackpot 15 milyones, 840,000. Ari ang resulta in any order, 16, 47, 14, 44, 35, 21. Resulta sang 649, 16, 47, 14, 44, 35, kag 21. Sa ilo kita, 642, jackpot 8 milyones 268,415. Ari ang kombinasyon in any order, 22, 4, 30, 17, 33, 1. Resulta sang 642, 22, 4, 30, 17, 33, kag 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ni nawawagay sa ngalan ni wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo,
na narisari nga mga matahom na drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpalabot. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. Good morning kay Jose Mungcal Torilla, kay Richard Alegre Bargamento, may lang nga pag-monitor, kay Hasmin Roldan Rabilio. Diri kita ang report naton sa City Hall, guidelines sa vaccination program, ginahulat pa sang lokal nga panguluhan sa Bacolod. Si Aksyon Art Tayhupon may report. Balita City Hall. Aksyon Art, please go ahead. Good morning, Aksyon Fred. Ginaulat pa sa lokal ng puluhan sa siyudad sa Bacolod ang nagakaigo nga guidelines gikan sa National IATF angon sa implementasyon sa COVID-19 vaccination program sa bilog nga pungsod. Sunog kay City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan, apisar nga may aras ang gindihon nga plano kang programa ang gintukod nga COVID Vaccination Council sang siyudad. Kinanglanon nila sa gihapon ng komprehensibo nga guidelines nga amo ang mangin basihan sa natanan nga pagpagwa sang executive order sang alkalde. Dugang panibayatan, dagko ang mangin papel sang tagsa ka mga opisyales sa barangay angot sa amo nga programa, hindi lamang sa education campaign, labi na ang pagtumod sa mga individual nga mangin target bilang beneficiaryo sa amo nga bakuna. Sunod pagkaibayatan, natala naman nga magpagwa sang consent form ang syudad, nga mo ang pagapirmahan sa mga pumuluyo nga handa sa pagpabakuna, ilabi na nga voluntaryo lamang ang ipatuman nga sistema. We set up the basic parameters. As much as possible, we can get mga 60% to 70% of our population to get the standard herd immunity. So muna ang aton nga target sa aton nga immunization. Ang una naton nga focus gid is ang proper education kag proper the dissemination of the right information sa aton population. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon nyo, Aksyon Art Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:34 na. Kay Benji Bernardes, good morning lang. Kay Warren Ortiz, good morning. Subungman, dira kay Fatima de la Piña, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Sa maaw ko no. Kay Ibon Bosher dira sa Germany. Good morning man. Kay Jose Vidal alias Gamay sa Barangay 39, inatamyaw ka ni Sunya Baira sang Rosal Takuling. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita.
naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo. Kay Jocelyn Libuon Dispuho, kay Martin Aliling, kay Jenny Oy Cicer, kag Alex Muntisa. Diri kita, notorious ka kawatano, nadakpan sa San Carlos. Detalye sini, upod kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead.
May aksyon na Fred priso na sa custodial facility sa San Carlos PNP. Ni ginakabig nila nga notorious nga kawatan sa nasambit nga syudad matapos madakpan mismo dira sa iya puloy-an sa Dos Hermanos Street, Barangay 3 sa Muman nga syudad. Ang suspitsado ginkilala diri sa kay Ronnie Arile, 30 anyos. Ini siya nakuha action Fred sa hot pursuit operation matapos ngayon siya ang na-identify sa closed-circuit television o kon CCTV sa isa ka establishmento nga iyagin sulod tinilikdan nga adlaw kag ginkuha ang 4,000 pesos nga kwarta, mga jewelries nga nagabalor sang 250,000 pesos kag mga pinanid sang foreign currency action Fred nga damo-damo man ini. Pagkadakop sa iya nabawi diri ang 4,000 pesos nga foreign currency and nakuhaan pa siya sang 6 kasasye sang ginapatihan Shabu action Fred. So diri kay Police Lieutenant Roby Aurita, Deputy Police sa San Carlos PNP. Madugay na ni siya nga nagabalik-balik sa prisuhan action Fred. Rason subong nagapangita sila sang iban pagid nga mga complainants nga mag-file man sang kaso agod nga hindi na ni siya makagwa pa kon madungagan. Sang nagligad nga adlaw sang Martes, ini siya ang gin-inquest na sa kaso nga pagpangawat kag ang paghupot sang illegal nga droga. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden naga-report. Una sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:46 kay Maria P. Marabilia, good morning. Kay AG Bilaho, morning kuno sa Bonilla family, kag kay Mary Herman. Mga blatter entry pagkatapos ini. Aragay! Kasakit kisang tiyan ko. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian
kaginhatagan sang aksyon. Alvarez Bayabado. Ariho, Evergreen Herbal Capsule. Ano ang epekto sinis? Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa Diyan parmasis ang bago. parte ng malinis sa tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor. Philippine Standard Time, las 5:51 na. Diri kita, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Pod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Na Fred arestado ining 38 anyos nga babae matapos kinserbihan sa mandamiento di aresto sa kaso nga pagpangawat. Suspect diri kilala kay Carmi Joy Kusay, 38 anyos sang Estancia Subdivision, Barangay Amandalagan diri sa siyudad sa Bacolod. Sunod diri kay Lieutenant Rami Saison ang Chief Intel sa Police Station number 3. Ining si Kusay ang ginserbihan sa mandamiento di aresto sa kaso diri nga qualified theft. Sa inang warrant of arrest ang gin-issue ni Judge Karen Joy Tan Gaston. Ang warrant of arrest ang napitsahan September 3 of 2020. Karon ang suspect ang ditinido na karon sa female dormitory sa Metro Bacolod District Jail. Sa dugang paginaton nga balita, ginaresto man ini nga duha ka mga persona matapos man nga nagpatigayon sang illegal nga panahor sa barangay Singkang Airport kilala kanday Ogi Manzanar kag Edgar Pagoda lunsay nagapuyo sa Purok Makili Ugyon barangay 35 diri siyudad sa Bacolod. Nakuha sa mga suspect ang 3 ka pisoson kag ang kwarta nga 190 pesos serving bet money sa hampang tumbo. Balita report sa patrol ang Kaaksyon nyo Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53 na. Kay Glenn Pakuldada sa Sipalay, naga-monitor man. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Dr. Medicine. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio,
radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sumsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo. Elizabeth Holom Barbon, kay Rosila Aboy kag kay Vanessa Mayo. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,